Ini ang Digicast Negros X, ang top 10 ng mga balita sa Negros Island region. Ang amon ni kadulong sa inyo kagyanin natin ng mga top stories of the day today, September 4, 2025, Huwebes nga adlaw. Mangunguma nga bagulang dulong sa eskwelahan sa iyang bata patay sa pagpaniro sang mga armado. Pulis ginbuno sa mata sang sospek nga nagmaoy kay wala gipabakal sang ilim nun. 24 ka mga balay sa San Carlos City nasunog bangod sang napabayan nga tinig-ang. Public hearing pati gayunon angot sa GMO ordinance. Kag sa good vibes, scholarship kag fly now pay later gina-offer sa mga luyag mag-eskwela, trabaho kag migrate sa ibang nga pungsod. Ginatanan sa Digicast Negros X. Sa number 10, una kita sa lakat sang panahon. Wala na sang low pressure area pero posible sa gihapon ng pagbubo sang ulan. Wala na sang low pressure area sa sulod sang kagsagwa sang Philippine Area of Responsibility. Suno sa pag-asa, mabatsagan sa gihapon ang epekto sang hangin nga habagat sa bilog nga Luzon kag sa western section sa Visayas. Kung aga kag kunod tumangin mainit ang panahon sa Visayas, lakip na sa Negros Island region, pero palabuton sa gihapon ang pagbubo sa ulan kun hapon kag kun gabi dala sang localized thunderstorms. Panugyan sa publiko magdala sa gihapon sang payong para panaming sa init kag sa ulan. Sa number 9, 500 ka mga persona naka-avail sa tig 20 pesos nga kilo sang bugas kay nasang aga sa bigasan ng bayan. Sunod sa kay Pedro Limpangog, ang presidente ng Federation of Irrigators Association of Central Negros Bago River Irrigation System, 50 ka sako sing tig 50 ka kilo ang ilatigayon nga nabaligya. Mga job order workers ng Kapitolyo kag contract of service workers ang nag-avail kasubong man ang gikan sa vulnerable sector kaangay sa mga indigent kag senior citizen. Sa 500 nga nagbakal katunga diri mga JO kag COS kag katunga naman sa vulnerable sector suno sa kay Limpangog. Sa madason nga semana may patigayono naman nga pagbaligya pero wala pa mapatod kun diin. Kabahin ini sang programa sang probinsya sa Negros Occidental kag sang FIACN BRIS. Angot man sa tinutuyo nga sa Administrasyon Marcos nga makabaligya sang barato nga bugas sa mga pumuluyo. Sa number 8, isa ka estudyante nga nagatabok sa dalan nabungguan sang motorsiklo. Pilaso ng isa ka estudyante matapos mabungguan sa motorsiklo sa sitio Minabuno, Barangay Cabahog sa Cadiz City, Miyerkules ang hapon. Nabaton sa mga rescuers ang Cadiz City DRRMO o kung naabtan sa mga rescuers sa Cadiz City DRRMO nga nagahigda sa dala ng estudyante nga naga-uniform pa kag may bitbit nga bag kag tumbler. Nakaangkon sa mga pilas ang estudyante. Sa investigasyon sa PNP, nagatabuk ang 12 anyos ka babae nga estudyante sa dalan sang nabungguan sa motorsiklo. Ang natabuan sa insidente ang saunhan lang sang eskwelahan. Sunod sa Cadiz PNP, may settlement na sa tunga sang pamilya sang estudyante kag sa driver nga nakabunggo sa iya. Sa number 7, isa ka pulis ginbuno sa mata. Sospek nagmaoy kay wala ginbaligyaan sang ilim nun. Maluba nga nasamaran ng isa ka pulis nga may Executive Master Sergeant nga ranggo matapos ginbuno sa mata sang sospek nga iya ginalaga sa hot pursuit operation sa Barangay Milagrosa sa Catalina, Negros Oriental kagabi. Sa inisyal nga impormasyon, nagrespondi ang pulis sa isa man ka kaso sa pagpangbuno sa among lugar. Ang 35 anyos nga sospek nagpanago sa iya balay sang gindakop sa pulis pero nagbato ang sospek kag ginbuno ang pulis. Ang pulis ang yara karon sa isa ka ospital sa Dumaguete City kag ginaoperahan kay may naigo nga ugat sa iya nga mata. Nag-ugat ang pagmaoy sang sospek kag pangbuno sang wala sa ginbaligyaan sang ilim nun. Isa ka 58 anyos ang tag-iya sang Tianggi nga una niya nga ginbuno. Ang sospek karon ang detained na sa Santa Catalina PNP. Sa number 6,
New People's Army nag-ako sa pagpatay sa isa ka anay kagawad sa banwa sang Manapla. Militar nagpanginwala nga asset nila ang biktima. Sa isa ka statement, ginako sang Rose Jean Pelia Command sang NPA ang pagpatay sa anay barangay kagawad sa Barangay San Pablo sa banwa sang Manapla nga si alias Pablo. Suno sa NPA, siya ang rason kung nga agin raid ang mga kaupdanan nila sa Hacienda Cabayaw sa among barangay sa Setyembre 2021. Ilang ginaligar nga assets ng 79th IB sa Philippine Army ang anay kagawad. Pero sa isa ka statement, ginasiling sang Army nga hindi nila asset ang napatay, kag wala na sila nagagamit sang asset. Wala sang kahilabtanan ang napatay sa natabo nga raid. Suno sa PNP, Negros Island Region, nakilala na nila ang mga NPA nga nagpatay sa anay kagawad kag natala na sila nga kasuhan. Nagpasalig ang PNP sa pamilya nga matagaan sang hustisya ang kamatayon sa ilang nga himata. Kahapon sang aga sa gintiro sang lalaki nga nagpakuno-kuno nagapangita sang nadula nga karabaw ang biktima kag sang ulihi natukiban niya katapos sa gali sang rebelde nga grupo. Na-recover sa crime scene ang napulo tanan ka mga empty shells ng caliber 45 pistol kag isa ka live ammunition. Sa number 5, sa Bacolod City naman isa ka manugbulkit, gintiro patay. Posible suno sa kapulisan nga ginsundan sang suspect ang 36 anyos nga manugbulkit halin sa ilang nga balay sa Barangay 2 sa Bacolod. Antes siya gintiro sa dalan mabini sa Barangay 38 sa Bacolod, kaina sang kaagahon. Nakaangkon sang igo sang bala sa iyang dugan kag kilid ang biktima nga si alias Andy. Ginsiling ni Police Captain Francis de Pasukat, hepe sa Police Station 1, nagapamulkit sa vulcanizing shop ang biktima kag bag-o lang gid siya nakabalik sa obra sa natabo ang pagpaniro. Nagwa sa investigasyon nga may atraso kag may nakontra ang biktima nga iban nga tawo. Suno kay de Pasukat, wala sang criminal record ang biktima. Base sa panaysayon sa mga saksi, nakita nila ang suspect nga nagalakat antes gintiro ang biktima kag nagsakay sa motorsiklo. Nagpasa na ang kapulisan sang request sa mga establishments nga mag-view sa mga CCTV cameras malapit sa lugar agud magbulig sa investigasyon. Sa number 4, isa ka classroom sa isa ka eskwelahan sa Sagay City nasunog. Isa ka hulot sa Jose B. Puy Elementary School sa Sagay City ang nasunog Miyerkules sang hapon. Sunod sa Sagay City Bureau of Fire Protection, nagsugod ang kalayo sa nagatinumpok na sagbot sa gwa sang classroom nga posible nahabuyan sang sigarilyo kag nagkalayo. Wala gilayon matalupangdan kag nagdako ang kalayo. Minimal lang ang damage sa classroom sunod sa BFP. Dako nga bulig nga wala nagpanik ang mga personnel sang eskwelahan kag may ihibalo sila sa paggamit sang fire extinguisher bangut ila gilayon nga napalong ang kalayo. Sa number 3, gobernador nagahaylo sa mga grupo nga nagapamatok sa GMO ordinance ng probinsya nga magtambong sa isa ka meeting ukon sa hearing sa marason nga semana. Hindi na anay luyag pa ni Governor Eugenio C. Lacson nga magpagwa sa pahayag angot sa iyagin certify nga urgent nga GMO ordinance tubtob nga makapagwa sang desisyon ng sanggunian panlalawigan angot diri. Suno kay Lacson, sa public hearing tigayon nga masabat ang mga concerns kag mga palamangkutanon sa mga grupo nga nagalakip sang simbahan, environment, organic kag civil society organizations nga nagapamatok sa ginaduso nga GMO ordinance. Ginpatag sang Miyerkules ni Provincial Administrator Fernando Diaz nga ang proposed ordinance sa GMO ang kinahanglanon agudto mapaayo ang food security sa probinsya. Paagi sini, matugutan ang production sang GMO feeds para sa livestock. Wala sang luyag magpatukod sang feed mill sa Negros Occidental suno sa iya kay wala sang feedstock. Ginsiling man ni Lacson nga hindi man siya makahambal sa karon kung may investor bahin diri. Actually, no comment ko Anay, no? We have forwarded already the proposed ordinance to Sanggunian, and so I will wait for Sanggunian's decision before I make a comment. I understand that they will call for a public hearing, and so which is the proper process, no? So what's important is the sector concerned will be given a chance to speak, no?
and be heard. No? And after that, I will await Sangguniang's decision. So you expect them na sa public hearing? Yes, yes. Are you urging them to attend? I don't even have to urge them, no, because they've already, I think, made their manifestation. But You're encouraging them to attend? Oh yes, of course, of course. Sa number 2, 24 ka mga balay sa San Carlos City nagkalasunog. Ang rason, napabayaan nga tinigang. Sunod sa Bureau of Fire Protection, San Carlos, sa 24 ka mga balay sa Hope Street, 21 ang totally destroyed kag 3 ang partially damaged. Sunod kay FO1 Rochelle Ann Batayola, ang Chief sa Intelligence and Investigation Unit, napabayaan nga tinigang ang ginhalinan sa kalayo. 306,250 pesos ang balor sa kahalitan sunod sa BFP. Galayon nga nakarespondi ang BFP sang makabaton sa tawag pasado las 11 sang aga. Sunod kay Batayola, naga-inikit-ikit ang mga balay kag gimo pa sa light materials sa rason nga badasig naglaptang kalayo. Tigayon na nga nahatagan sa assistant sa mga nasunugan sunod sa kay Joe Recolex Alingasa, ang spokesperson sa San Carlos LGU. Ang mga apektado sa karon ay nagatinir sa gym sang barangay. Kag sa numero 1 sa mga balita, subong nga adlaw. Isa ka mangunguma nga bag-o gid lang nakadulong sa iya nga bata sa eskwelahan ang patay matapos nga gintambangan kag gintiro. NPA sini ginang mga hapon nag-ako nga sila ang nagpatay sa amo nga persona. Patay ang mangunguma nga ginkilala kay alias Bemboy sa pagpaniro nga natabo sa sitio Vergara, Barangay Bugang, Tuboso, Negros Occidental, kay inalas 6:45 sang aga. Bago gid lang gidulong ni Bemboy ang iya anak sa eskwelahan, sa nagbiya na siya sa eskwelahan sa sitio magtuod, ginbanggaan siya sang duha ka mga armado nga lalaki kag ginpaulanan sang tiro. Pag-abot sa pulis sa crime scene, nakita ang isa ka empty shells ng caliber 5.56 mm kag 5 ka mga empty shells ng caliber 45 pistol. Ang Police Regional Office Negros Island Region nagapasalig sa publiko nga ginatutukan nilang ini nga kaso para makilala ang sa likod sa pagpamatay. Panawagan nila sa publiko nga kung sino man maihibalo sa kung sino sa likod sa pagpaniro, makikangot lang sa Tuboso PNP. Sinigid lang mga hapon, ginako naman sang Rose Jean Pele Command ang pagpatay sa biktima. Ilagin pa si Bangdan nga ang mga persona asset sa militar kag siya kuno ang rason sa natabo nga man nga kung siya man ang rason kung nga natabo ang raid sa mga katapusang NPA sa Dupang 2008. Kag sa good vibes, nagaplano ka ba lang mag-eskwela, magtrabaho o mag-migrate sa ibang nga mga pungsod? May isa ka migrate expert na mag-aabot sa Bacolod City gikan sa Australia para magsabat sa pila ka mga palamangkutanon para sa nga nagaplano nga magsaylo sa ibang nga pungsod. Yaring report. Hando mo ba lang nga mag-eskwela, magtrabaho o mag-migrate sa Australia, Canada, New Zealand, USA, UK o Europe? Base ini na ang oportunidad para sa imo. May teams ang migration expert halin sa Australia nga maabot sa Bacolod para magsabat sa pila ka mga questions kag maghatag sang clarification sa mga requirements. Sino ang qualified kag magabulig sa mga interesado. Ang Yale Migration nga nakabase sa Brisbane, Australia, ang gintukod sa isa ka registered migration agent nga masobra na sa 10 years nga yara sa sininga industriya. Libo-libo na ang ilan na buligan makakuha sang visa worldwide. May mga Filipino director sila nga sanday Mark kag Cristel Villaflor nga nagalid sang ilang nga Philippine offices para mas mapahapos ang komunikasyon kag mas nakaintindi sa sitwasyon sa mga Pinoy. Sining nga bulan sa September, maabot sila diri sa Bacolod para magsabat sa mga palamangkutanon kag maghatag sang dugang nga ihibalo kung paano mag-eskwela, kung paano magtrabaho kag kung paano makamigrate sa iban nga pungsod. Ini pinaagi sa Beyond Borders, ang face-to-face migration event series sang Yale Migration. Ini sa September 27 sa Acacia Hotel sa Bacolod at 1 p.m.
May scholarship man sila nga available. May fly now, pay later promo kag discounts sa mga ma-attend. For more inquiries, i-check lang ang Facebook page sang Yale Migration. Shoutout anay sa aton nga mga live viewers. Subong hapon si Maricon Gamboa Hayashi. Good evening, Sir Ming, Digicast. Pa-shoutout sa mga apo namon Yamados brothers ni Nathan and Nash from their swimming competition held in Bangkok, Thailand. Si Sandra Zarzuela Chispa Fontejon, mayong hapon Digicast Negros, God bless. Riza Tayhon sa Banal, good afternoon Digicast Negros. Si Gerardo Marquez, mayong hapon Digicast Negros. Gina Villanueva, mayong hapon Digicast, shout out from Manapla. Si Gloria Bantigue, good afternoon Digicast NIR kag Sir Roming, watching from Pulupandan. Avon Castroverde, mayong hapon watching from Singapore. Salvador Española, mayong hapon Digicast Negros, mayong hapon Sir Roming. Si Mirna Garrido Clavel, good PM watching from Payao. Rumel Mahilom Galio, mayong hapon Digicast Negros. Si Maria Fe Panaga Barredo, mayong hapon Digicast Negros, mayong hapon Sir Roming. Shout out sa mga taga Purok Garganera, Barangay Tadlong, Sagay City. Blissful Thursday everyone. Kag si Jenny Gel, hi, good evening Digicast. Kagabuyad tong top 10 stories of the day sa Negros Island region. Tugtub sa buwas ako si Romeo Subaldo, mayong hapon.